Kag sa good vibes, duha ka mga Bacolod noon nga estudyante na lakip diring anay track and field athlete nga nagabiyahe sang e-bike ang nagkampeon sa national weightlifting competition sa Dumaguete City. May report si Nico Delfin. Tungod sadto sang pandemic, wala na makahampang sa palarong pabansa ang anay thrower nga si Ed Martin Vivero sa Barangay Estefania sa Bacolod. Gani sa bulig sa iya fitness coach nga si Ed Mangilog, nagdedekar siya sa powerlifting kag weightlifting. Tubtob nga sa nagligad lang nga semana, nakuha niyang duha ka mga gold sa junior kag collegiate 88 kg category sa national weightlifting competition sa Dumaguete City. Kahit sa ulo, may pakita ko ng ako. Pwede ka nakakuha sang kusog mo gid puwersa during sa competition? Sa mga tao man nga sa coach ko gid. Istorya ni Ed Martin nga karon third year student sa Western Institute of Technology Iloilo. Nagabiyahe siya sang e-bike sa adlaw para may pambalon sa pagbukas ng klase kag naga-training naman kun hapon. Kaupod ang anak sa iya coach nga si Matthew Dishon Mangilog. Si Matthew ang pareho man ni Ed nga nangin gold medalist sa junior 98 kg category kag silver naman sa collegiate national weightlifting competition. Duging tatak ko na sa akong isip nga since ari naman ko di, i-try ko na lang gid akong best to win gold or if not gold at least podium finish. So God answered my prayers. So 1 silver and 1 gold, which I'm very happy, and I got a new personal record sa clean and jerk, which is 110 kilos. So I achieved my goals at least in that competition. Ang mixed martial arts kag fitness enthusiast nga si Matthew ang natala naman nga liwat nga mga-compete sa National CrossFit Competition sa Manila sa Setyembre. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.